Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros, ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Hinumaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Anay Bacolod City Councilor Ricardo Carotan, nagatubang sa media, nagpaatag nga hindi siya drug lord. Konsehal sa Bacolod na ospital bangod sa COVID-19. Tumadok sang San Enrique class valedictorian sang PMA class of 2021. Paglupok sang goma sa truck, nagresulta sa kamatayon sa duha ka mga persona. Kag sa good vibes, mga mag-ulutod nga sa tuanay nagabulante sa mga isda karon may kaugalingon nga baligyaan sa mga panakot. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka 25 anyos nga gikan sa Banwasang San Enrique ang valedictorian sang PMA Class 2021 o kun ang masaligan class. Kainas ang aga sa kapihan sa PMA nga ginpatigayon sa PMA sa Fort del Pilar sa Baguio City, ginpakilala mga top performing cadets sang mandirigmang samahan na lakas at sandigan ng bayan. Si Cadet First Class John Ray Artus nga taga San Enrique ang class valedictorian. Siya nag-graduate summa cum laude, magasulod siya sa Philippine Navy. Antes pa man sa PMA si Artus ang BS Chemical Engineering student sa University of the Philippines, Visayas, kung sa diin siya man ang isa ka university scholar. Nag-graduate man siya with honors sang high school. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang nagapanginbulahan kay Artus, ilabi na sa bugal nga iya nga nadala sa probinsya. 138 ang lalaki nga nag-graduate karon nga tuig kag 26 naman ang mga babayi. Sa Mayo 10 natala na ang ilang commencement exercises. Sa number 9, United Negros Alliance ang natala na nga magsapol sa marasod nga semana para talakayon ang ilang mga plano para sa 2022 elections. Ginsiling ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga nagaserbi man nga Secretary General sang UNEGA nga wala pa naglabot sa iya nga igtalupangod kamay duha sila ka mga katapo nga maga-challenge sa mga incumbent nga mga congressman sa ginapaabot nga piniliay. May nagagwa nga impormasyon nga si Tuboso Mayor Richard Ahuoco ang magabunggo kay Congressman Gerard Valmayor sang Love Negros sa 1st District kag si Anay Ibi Magalona Mayor David Lacson ang magakontra naman sa kay Congressman Francisco Benitez sa 3rd District. May koalisyon sa tunga sang UNEGA kag Love Negros. Damlag pagin siling na ni Escalante nga ang Tuboso kag Isabela lamang ang ginalantaw nila nga may pangontrahanay. Ang asawa ni Mayor Ahuoco nga si Madonna ang ginapaabot nga magatalo sa iya kag si Vice Mayor Renato Malabor Jr. naman ang maga-challenge kay incumbent Mayor Irene Montilla suno sa kay Escalante. Sa karon, hindi pa mapatod kung ang grupo ang mega-endorse nga presidentiable. Sa number 8, teenager ang ginpatay samtang nagakatulog. Patay ang 18 anyos nga si Cyrus Mariano matapos tiruhon sang wala pa makilalan nga persona sang Biyernes sa Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. Sa investigasyon sang Bago PNP, nagakatulog pa ang biktima lasay sang aga sang siya ang sudlon sa iya kwarto sang wala pa makilalan nga persona kag gintiro sang duha ka beses sa ulo kag isa sa dughan nga iya ginkamatay. 3 ka fired cartridge kag isa ka fired bullet sang 9mm pistol ang na-recover sa crime scene. Suno kay Pulisa Major John Joel Batus-Batusan, hepe sang Bago PNP, may mga reklamo na sadto nga pagapangawat batok sa biktima sang siyang menor de edad pa lang. Isa ini karon sa ila ginatan-aw motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 7, paglupok sang goma sang truck nagresulta sa kamatayon sa duha ka mga persona, pilason ang isa kag pagkaguba pagid sa duha ka mga balay.
Duha ka persona ang napatay kag isa naman ang pilason matapos pabungguan sa truck kargado sa tubo ang isa ka canter kag ang tricycle sa Biyernes ang gabi sa Barangay Tabaw Rizal sa Banwa sang San Enrique. Sa investigasyon sa San Enrique PNP, naglupok ang guma sa truck kag ginamaneho ni Joshua Hunsay samtang nagabiyahe ini sa highway kabangdanan sa pagbunggo sini sa isa ka canter. Naglabog ang pasahero sang canter nga si Julito Villahermosa. Sunod ginabungguan sa truck amo ang nagasunod sa canter nga tricycle nga ginadala naman ni Hermie Hadia. Pareho nga dead on arrival sa ospital si Villahermosa kag Hadia, samtang ginabulong naman sa ospital ang truck driver nga si Hunsay. Magluwas sa pagbunggo sa canter kag motor, nagrekta pa sa duha ka mga balay sa kilid sang dalan ang truck nga nagresulta naman sa pagkaguba sang amo nga mga balay. Wala naman sa minasamaran sa amo nga insidente sa pagkabunggo sa mga balay. Sa number 6, Bacolod Emergency Operations Center nagpahamtang sang vaccination center sa isa ka mall. Diri pagabakunahan ang mga nakaparehistro na kagyara sa priority list sang syudad. Yaring report ni Marty Go. Nagsugod na ang syudad sang Bacolod sa pagbakuna sang A2 kag A3 nga priority level sandig sa pagsulundan sang Department of Health. Sila ang mga senior citizens kag may mga comorbidities o kon mga persona nga mayara sa mga balatian. Ginpahayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga hindi sila magbaton sang walk-ins. Ila ginasunod ang priority list base sa damlag pa nakaparehistro na sa ila tagsa ka mga barangay kag online. Ang mga mahataga na sang petsa kung saan o magpabakuna, sila ang pakadtuon sa vaccination center sang syudad nga ginpahamtang sa SM City Mall. We discourage walk-in para sa crowd control. Gina-notify namon base sa sequence ng registration. Bali kung una ka nagpa-register, una ka man nga ma-notify nga makadto ka may slot. So, kaya gina-target namon for today, since first day pa lang, 200. Base sa records ng DOH Region 6, 66,000 na ka mga senior citizens sa Bacolod ang nakaparegister para magpabakuna kag 491 na tanan ang nabakunahan sang Sinovac kag AstraZeneca. May 14,392 naman ang nakaparehistro sa idalom sang A3 o kon persons with comorbidities. Nagapanawagan ang DOH sa publiko nga magparehistro na para gilayon nga mapabakunahan kung mayara sang available nga supply. We encourage you to be a part of our 70% herd immunity, mag-contribute kita sa aton nga community na magpag-master list sa aton nga mga LGUs per vaccination so that mataas ang aton nga herd immunity so that we could protect those who cannot protect themselves. Ginpahayag naman sang DOH nga wala sang allocation para sa Western Visayas sa nag-abot nga Sputnik 5 nga bakuna gikan sa pungsod Russia. Ini ang ginpanagtag sa 5 anay ka mga LGUs sa Metro Manila. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa number 5, balik sa masobra sa 2,200 ka mga COVID-19 active cases sa karon ang Negros Occidental. Sadto nagpanaog na ini sa masobra sa 1,800. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, may mga recoveries man matuod o ganing mas madamo ang bag-o nga mga kaso nga nagaka-record sa mga naga-recover. As of May 2:05 p.m., sa record sa Provincial Incident Management Team, 2,224 ang active COVID-19 cases. 7 ka LGU o may 3-digit active cases. 343 ang iya sa San Carlos nga sa gihapon pinakamataas. Damlag pa, ginclassify na sa Department of Health ang probinsya bilang low-risk area sang amat-amat nga nagpanaog ang COVID cases sini. Samtang pahanumdum naman sang gobernador sa LGU nga ginadumilian ang bulang sa karon. Ang ginatugutan lamang ang online sabong. Ang isa ka derby nga ginapatigayon sadto ang ginatudlo sa mga LGU nga isa sa mga rason sa pagtimbuok sang ilang mga kaso. Sa number 4, ang tagsa ka police station sa Bacolod ang mayara na sang kaso sang COVID-19.
Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Liberty Injape, spokesperson ng BCPO, matapos ginpaidalom sa surveillance testing ang 751 kakapulisan sa Bacolod. Ilabi na ang mga na-assign sa police station. Ang Police Station 4 amo ang may pinakadamo nga kaso sa COVID-19. 15 karon ka pulis nga na-assign sa Police Station 4 ang nagpositibo sa virus. May dugang man nga 3 ka kaso sa COVID-19 ang BCPO subong nga adlaw suno kay Injape. Nagdangat na sa 75 ang active cases ng COVID-19 sa karon sa kapulisan sa Bacolod. Pero ginpahayag ni Injape nga padayon sa gihapon ang operation sa mga police stations kag wala sa may gin-lockdown nga station pero ila lang ginalimitahan ang makasulod diri. May gin-augment naman nga mga pulis ang BCPO sa mga police station. Sa number 3, isa ka konsehal sa Bacolod ug Yamisis gidala sa ospital matapos magpositibo sa COVID-19. Gikumpirmar sang source sang Digicast Negros nga naglain na pamatsyag sang konsehal sa nagligad nga Miyerkules kag gindala sa ospital sang Biyernes. Pati ang iya nga misis ang gidalaman sa ospital bangod naglain man ang pamatsyag. Suno sa source, hindi maayo sa karon ang kondisyon sang konsehal sa ospital pero nag-estable na ang kondisyon sang iya nga asawa. Nag-ayo ang pamilya sang konsehal nga hindi lang anay pag ipalayag sa media ang natabo sa iya. Samtang, gisirad-an naman sumugod-subong nga adlaw ang barangay hall sa barangay Bata matapos nga magpositibo sa COVID-19 ng ilang nga barangay secretary. Ginpahayag ni punong barangay ang Hilito Abaring nga magapabilin nga sirado ang ilang nga barangay hall sa sulod sang isa ka semana bangod ipaydalom ini sa disinfection. Sang Abril 19 paulihi nga nakareport sa barangay hall ang ilang secretary kag ginpapauli ini matapos maglain na pamatsyag kag ginbudlayan sa pagginhawa. Nagtaliwan ini sa nagligad nga Sabado kag nagpositibo sa COVID-19 ang iyang swab test. Suno kay Abaring, luyag nila nga makapasiguro nga hilway sa virus ang barangay hall amukon nga kinahanglan nga i-disinfect sa barangay gym karon temporaryo nga nag-opisina ang personnel sang barangay. Ang mga clearances din nila makuha sa gym mo. Mga indigency, mga certification, din lang sa gym. Sa number 2, natdugangan pagid ang mga empleyado sa probinsya nga nagpositibo sa COVID-19. Nagbukas naman ang talatapan sa Provincial Administrator's Office subong nga adlaw matapos nga gin-disinfect pero nagdangat na sa 7 ang nagpositibo sa COVID-19. Sino kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang unang nga kaso among iya isa ka empleyado nga nagpaliwaliwas ang Biyernes kag naglaton sa 6 ka iban pa. Paday ng contact tracing, ginswab man ang 7 ka empleyado sa Safety and Security Division nga close contact sang isa sa nagpositibo. May nagpositibo man nga isa sa legal office kag may 2 ka active cases man ang Provincial Health Office. May nagpositibo man nga isa sa legal office kag may 2 ka active cases man sa Provincial Health Office kag 2 man sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, magapaday ng 4-day work week para man nga hindi maapektuhan ang pagdulong sang serbisyo sang gobyerno probinsyal. Pero ang mga empleyado nga nagalain ang pamatsyag kag wala makareport ang igapaidalom na lamang sa swab test para malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Ang mga yara naman sa field ginadumilian na nga magbisita pa sa mga lugar nga ginakabig red areas o kung may mataas nga kaso ng COVID-19. Tigaylo, patigayuno na lamang nila ang mga tinutuyo paagi sa online. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Si Anay Bacolod City Councilor Ricardo Canutan ang liwat nga tubang sa media matapos ang halos 2 ka tuig. May pila siya ka mga isyu nga giklaro. Una, nga hindi siya isa ka drug lord. Ikaduha, nga mayara na siya sa certification gikan sa PNP nga hindi siya kabahin sa kung anuman nga drug group. Kay katatlo, nga sila sa gihapon ang nagpanag-iya sa Kampestuhan Resort. Yaring report. Matapos nga makaluwa sa ambush sa itong Disyembre 2018, malawig nga tiniun nga wala makapakita si Anay Bacolod City Councilor Ricardo Canutan kahapon.
Sa iliwat nga pag-atubang sa media, iyagin saysay ang iyang mga inagyan para lang mapangapinan ang seguridad sa iyang pamilya. Sa akong na asawa, na sinita, who remain strong despite sa nagtapusamon, na mga buwi, sa among bata, na si Sylvie. Dahil ko sa iyang asawa, and of course, sa akong duwa ako, whom I really miss so much, to keep my life colorful. Liwat siya nga nagatubang sa media para ipahibalo nga natagaan siya sa clearance ng PNP nga hindi siya ibulbado sa transaksyon sa iligal nga droga. Ginpirmahan ini ni PNP Region 6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan ang dokumento. Pagkatapos ng malawig na validation and revalidation process, nag-issue na sa certification ang police. In each certification, PNP Region 6 said na kano guwapo is clear from any derogatory record. Patag niya, hindi siya drug lord. Kaya kung drug lord siya, wala na siya kung tani nagbalik kag nagatubang sa media. Dugang pa niya, nagsugot ang tanan sa may isa kakatapo sa media nga nagpagawa sa sugilanon nga may Shabu Laboratory sa iyang resort nga nagresulta sa tuyo nga pag-ambush sa iya, kag sa iyang misis, kag pagpatay sa iyang utod. Ganit ako ang pagpasalamat sa kay Presidente Rodrigo Duterte kag sa iban pang mga ahensya sa gobyerno nga mo nag-issue sa clearance para sa iya. Amo ina, kung nagkasama kita po sa atong nga Presidente, kag sa mga government agencies concerned sa pagbulig para mapagbuwa ang kamaturan. Our good president will always entitle or give the innocent persons a chance to prove themselves. That's why it was he himself, the good president, who ordered the conduct of a validation and revalidation. Klaro naman nga wala nila ginbaligya ang Kampestuhan Resort karagani kuno maghilapit na ang eleksyon, mayara gid permis ang issue nga nagatuhaw batok sa iya. Para sa iya, kung natapos agad man ang tanan sa karon, hindi na magbalik pa sa normal ang tanan. Sa Good Vibes sa Barangay Sumag sa Bacolod, isa ka pamilya nga sadto anay nagabulante sang isda karon may kaugalingon na nga baligyaan sang mga panakot. Yaring report ni Romeo Subaldo. Diri sa Barangay Sumag sa Bacolod, makita ang Guanzon Agricultural Products ka store, mga sibuyas Bombay, munggo, bugas, ahos ka native, asin kag iban pa nga mga produkto ang ilang ginatanyag. Pero antes sila nakaset up sang sini nga baligyaan, mga 20 man katuig ang ilang pagbulante sang isda. 11 sila ka magulutod, ang iban sa ila naka-eksperyensya sa paglibod sang isda. Si Romel nga isa ka retired nga katapos ang Philippine Marines, nakaangi pagani kargador sadto. Pero karon ang iya ginahakwat, kauganil na nila nga mga produkto. May talamnan sila sang sini nga mga panakot sa Mindoro. Iya na pinsaran nga dalon diri sa Bacolod ang ilang nga mga produkto. Usually, nag-start kami sa farming 2003, nakapangasawa ko. May po kami, time na birthday kami sa tanong. Since 2003 nag-farming? Oo, 2003 kami nagpundar. Oo. Basta subungin ano na namon, tapos yung utod ko na si April sa abroad, encourage ko man na mag-invest ka sa farming, pagka-basic mo. Oo. Nung may tanong ka, may pagkaon. Gikan mismo sa ilang umma, direkta nga ginadala sa Bacolod ang mga produkto para hindi na mapatungan pa sa presyo sa middleman. Makapoy kay siya mismo ang nagadrive sa salakyan gikan sa Mindoro, pero worth it man kuno kay madasig lang maubos ang ilang mga ginabaligya. Pag hindi mo namon, nag-storage kami. Okay. Tapos, pag maubos ang stock namon, ubot na kami na ubot. Sa storage. Hindi kapoy ang travel, baka to, balik-balik. Worth naman ng truck kapoy mo kay makita mo ang tao, babakal mo. Oo. Tapos makita mo feedback na mayo kay barato. Ang isa niya kautod nga si April Rose Guanzon ang nakabase sa Estados Unidos. Isa man siya sa mga nagapanag-iya sa siningang negosyo. Sunod sa iya, kada miyembro sa pamilya may role dapat sa pagpadalagan sa negosyo ilabi na ang mga kabataan. Utod Manila ang nagaka-share, mga hinablos ang mga nagabulig-baligya kag panghakwat. Baligya kami isda, galipod kuya lamayo, kabalo ko yung magkuya ng kwarta ko, hindi kuya ng pangayo, una bakal ko notebook, bakal ko bag ko, pulpen, punta na pinangabudlayan. So, that's why nang ma-learn kita siya nga skill sa uli, magamit ko siya sa future. Amo na gusto ko matunas, may na plus ko. Ibis kuno usik sa kabataan ng ila oras hampang sa computer, mas maayo nga sa lamharon nga edad, i-training na sa pagnegosyo.
Subong yan, pinulaw sila sa mga computer, tiyambal ko, itriningon na nila sa negosyo. Kay once maka-negosyo ang isang kabata, gagalain ang mindset niya. Nagasugod pa lang ang ilang negosyo sa Bacolod pero may mga plano na nga mag-branch out sunod sa mga mag-ulutod, paghimakas, kag pagbinuligay ang kinahanglan para may masanag nga palaabuton. Another success story, Barb, nagapakita nga kung nagahimakas, may kay siyang mai-harvest sa ulihi. Kag nagakuha kita ruming sang inspirasyon sa kasubong ang mga istorya nga hindi pwede nga hardship lang tanan, di ba? At sila bilog ang pamilya nagabuligay para sa mga success ng ilang negosyo. Kagabuyan ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.